Sa number 8, mga ginasiling biktima sa investment scam ang nagpadulong sa talatapan sa National Bureau of Investigation kaina sang aga. Suno sa ila, puro siguro sila sa pag-file sang formal nga reklamo. Ang detalye sa sininga report. May 7 ka mga tagreklamo ang nagpadulong sa National Bureau of Investigation kaina sang aga para sa formal nga pagpasaka sang reklamo. Batok sa sunod sa ila, nag-recruit sa ila nga mag-invest sang kwarta. Luyag nila nga mabawi ang nagkalain-lain nga kantidad nga ilagin pagwa sa gintanyag kuntani nga investment. Ang isa ka manunudlo, ilakip na sa natipon yaman nga kwarta sa mga luyag mag-invest nagpagwa sang 6 milyones pesos. Ang isa ka housewife gikan silay nakapagwa man sang 110,000 pesos. Kagang ining negosyante nga aton ihinago sa ngalan nga Shelly ang nagpagwa sang 872,000 pesos. Kantidad nga iya manatipon sa iya nga himata nga luyag man mag-invest. Pareho nga persona ang nag-recruit sa ila. Suno kay Shelly sa iya nga bahin, mas nagsarig siya kay iya man nga utod ang nag-recruit sa iya. Nagkalain-lain ang tanyag sa housewife. 60% ang iganar sa kantidad nga iya iga-invest. Kag sa iya nga pagpangusisa sa nag-recruit sa gold mining ang investment. Si Shelly naman may mga gintanyag nga naka-lock in nga terms, kag dako ang interes nga igaganar sa iya nga kwarta. Kumbaga ulihat kami mo drag sa nakakuha sa man kwarta. May araman nga times to plan nga one time pay-in. For example, 30,000 imo nga i-pay-in sa iya. After 30 days, makakuha ka 60,000. Sa una nga mga binulan, may nagakabaton pa sila. Pero pag abot sang Hulyo, may delay na sa ginbaton nila nga kwarta. Kag sang ulihi, wala na gid may nabaton kag hindi na makontak ang nag-recruit sa ila. Ang nabalik sa amon, ma'am, 133,000. So, mo na ginalagas mo na lang? Oo. Biska ng kapital na lang gid nga ibalik sa amon nga mga 796. Aral lang sa ila balay, ma'am. Ginagim-block ko nila, hindi ko sila makontak. Suno kay Attorney Renwa Baldovino, nahanda na sang NBI ang pagpasaka sang kaso nga syndicated estafa. Pero tubtub sa karon suno kay Baldovino, wala pa sa may na-file nga kaso, bangod mismo ang mga tagreklamo ang hindi makapatod sa ilang nga desisyon, bangod may pila sa ila nga luyag na lamang nga mabawi ang ilang nga kwarta. We are ready to file the first batch pa lang. Na-delay kami sa filing. Oo, kasi okay. Sige. kailangan namin i-kumpinsin na mag-file na tayo. Damlag pagin siling ni Baldovino nga hindi magdubo sa 20 ang nabiktima sa amo nga investment scam. May 34 milyones pesos ang kantidad nga ginsiling na pagwa sa kabilugan. Ang NBI kasubong man Securities and Exchange Commission ang nagpaandam na sa publiko nga maghalong sa mga investment. Kung luyag gid man mag-invest o si saon anay ang background sang amo nga kumpanya sa natungdan nga ahensya sang gobyerno.